Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag subong mabataan nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Suportado sa Sinayco Management ang ginahiyo sang anom ka mga mayors nga isuspend anay ang plebisito. Duga nga mga infrastructure projects ginpatpat ni Mayor Javi Benitez sa iya nahauna nga soka. Pagpatukod sa underpass kag flyover sa Bacolod, ginatun-an. Gas station sa Sagay City, ginhudap. Mga sospek nakilalaan. Kag sa good vibes atong saksihan ng mga tourist destinations sa Negros. Pinataran sa Digicast Negros X. Sa number 10, gindeklarar na sang pag-asa pagsugod sang El Nino phenomenon sa Tropical Pacific kag ginapaabot naman nga ini mabatyagan sa Pilipinas. Sa press briefing nga ginpatigayon kaina ginsiling man sa pag-asa nga gin-upgrade na nila ang ilang nga warning status gikan sa El Nino alert padulong sa El Nino advisory. Sa karon sunod sa pag-asa, mahina pa ang El Nino pero makita ang mga senyales nga ini ang magakusog sa masunod nga mga binulan. Ang El Nino nagakasayuran sang abnormal warming sang sea surface temperature sa Central kag Eastern Equatorial Pacific Ocean. Kasubong man below normal nga pag-ulan. Bangod sang El Nino, suno kay Analisa Solis, nga chief sang pag-asa Climate Monitoring and Prediction Section as of June 30, na-eksperyensyahan na ang dry spell sa Apayao, Cagayan, kag Kalinga. Ang dry spell nagatumod sa 3 kasunod-sunod nga bulan kung sa diin ang pag-ulan nagnubo sa 21 tubtob 60% kung ipaanggid sa average nga rainfall. Sa number 9, focal person sa Provincial Disaster Management Program Division gin-designate bilang pamuno sa among taratapan samtang giningadlan naman ang mga OIC sa Office of the Provincial Agriculturist. Ginapoint ni Governor Eugenio C. Lacson bilang permanent head sa PDMPD si Irene Bell Plutenia sunod sa kay Provincial Administrator ni Frando Diaz. Ang pwesto ang nabakante kasunod sa resignation ni Zeffard Cailian. Nagserbi man si Plutenia bilang Project Development Officer 2 sa Negros Occidental. Ginihingadlan man ni Governor Lacson si Dina Hinzola nga magaserbi nga OIC sang OPA matapos maghatag sang iyang resignation si Edmundo Raul Causing bilang pamuno sini bangod sang isyu sa ikaayong lawas. Effective August 1 ang resignation ni Causing. Sunod sa kay Governor Lacson, magapungko nga OIC si Hinzola as soon as possible. Si Hinzola man ang nagserbi sadto nga OIC sang mag-resign si Anay OPA head Japet Masculino. Sa number 8, sulusobra sa karon sa 340,000 ang registered regular voters sang Bacolod City. Ini kasunod sa ginpatuman nga cleansing gikan sa mga flying voters. Sa datos ng Commission on Elections, 340,098 ang final list ng regular voters sa Bacolod. Sa Sangguniang Kabataan naman, 100,442. Sino kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria as of June 19, 2,014,726 ang registered voters sa Negros Occidental, lakip na ang Bacolod City. 660,686 naman ang para sa SK. May 3 pa ka mga banwa kag syudad ang wala pa na finalize ang ilang list of voters suno kay Ananoria. Pero gamay naman lang ang diferensya o kung iidog pa sang kadamuon sang registered voters. Mahimo nga sa ika-4 o kung ika-5 sa gihapon bilang vote-rich province ang Negros Occidental suno kay Ananoria. Samtang tubtub nga maka-file sang Certificate of Candidacy, hindi sa gihapon ma-finalize ang mga areas of concern sa Negros Occidental. Importante ang profile sa mga magapapili sa barangay kag SK elections. Ang 17 nga watchlist areas sa nagligad nga eleksyon, suno sa iya ang iga-subject sa verification. Subject to validation pagyapon sang PNP
wala mo ang reckoning gid na iya when it comes sa isa sa mga important parameters gid sa hotspot isang sinong gadinalagan. So we will wait for the finding of candidacy. We will see. That's why we will do. Tapos may mga madetermine na namon kung sino gid ang mga hotspots nga barangay. Sa number 7, sa Banuas ng Binalbagan, isa ka babae ang pilason matapos matiruhan bangod sang Madyong. Pilason si Lyrin Tahanlangit matapos natiruhan sa 4th Street, Barangay Progreso, Banuas sa Binalbagan, Domingo ang kaagahon. Sa report sa Binalbagan Municipal Police Station, upod nga naghahampang sa Madyong ang suspetsado nga si Peter Paul Cabaya alias Popoy, kagang bana sa biktima nga si Romel Tahanlangit sa ilang nga balay. Sa nagbaisay si Cabaya, kag ang kaupod niya hampang. Ginsaway ni Romel kag hinali na lang siya nga ginsumbag sang sospek. Nagpauli si Cabaya kag pagbalik niya, may dala na siya nga armas kag nagsinggitan nga pagaon si Romel samtang nagapalupok sang iya nga armas. Naigo si Lyrin sa iya na wala nga abaga. Sa karon, istable na ang iya nga kondisyon sa Binalbagan Infirmary Clinic. Samtang yara naman sa kustodiya sa Binalbagan PNP ang sospetsado para pasakaan sang kaso. Sa number 6, away sa babae ang ginhalinan sang pagpaniro sa isa ka kafgu sa isa ka pulis kag duha ka mga sibilyan sa Escalante City. Isa sa mga sibilyan ang napatay. Ginpasakaan na sang 3 counts ang frustrated homicide si Romualdo Abarido Jr. nga katapos ang kafgu auxiliary sa idalom sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army. Ang kaso ang nag-ugat sa natabo nga pagpaniro ni Abarido sa kay Police Master Sergeant Chofisto Aburido, miyembro sang Escalante City PNP, kag pagkasalabat sang duha ka sibilyan nga sanday J.R. Garganera kag Jeban Sayon sa pista sa Barangay Alimango, Escalante City sang Sabado. Nagtaliwan si Sayon gani duga nga homicide nga kaso ang ipasaka batok sa sospek. Sunod kay Police Major John Ganzon, ang hepe sang Escalante City PNP, nagpatunga lamang si Aburido sa ginamo sa tunga sang suspect kag ginalagar sheriff sa syudad sang La Carlota nga si Michael Belita nga nagpangayaw sa lugar. Apang naggabot sa pusil ang suspect nga ginagaw sang pulis, pero tigayon siya nakapalupok sang pusil kag naigo ang pulis kag duha ka mga sibilyan sa baylihan. Kag sa pagpangusisa sa pulis, babayi ang ginhalinan sang inaway sang kafgu kag sheriff. Luwas na sa katalagman ang duha sa mga biktima samtang detained sa Escalante City PNP ang kafgu. Sa number 5, sa Sagay City, sa gasoline station, ginoodap mga sospek nakilalaan. Masobra sa 10,000 pesos ang nataban sa mga hold-up suspect sa isa ka gas station sa National Highway sa Barangay Poblasyon 2 sa syudad ng Sagay, Domingo sang gabi. Sunod sa Sagay City PNP, nakilalaan ang mga suspect na sanday Anraylin Humalon, 42 anyos, kag Danilo Tambo Jr., 29 anyos, nun sa mga residente sa Barangay Cabao sa syudad sang Cadiz. Sakay ang duha ka mga suspect sa motorsiklo kag nagpakuno-kuno nga mapagas. Nagpadulong ang driver sa cashier para magbayad, apang hinali na lang siya nga nagabot sa pusil kag nagdeklarar sang hold up. Ginkuha sang backrider ang cash kag nagpalagyo. Sa pagpakig-angot sang Sagay PNP sa mga staff sa gasolinahan kag napakita sa ila ang pila ka mga litrato, diri nakilala sang mga biktima ang mga suspect. Sa karon paray ng investigasyon sang kapulisan kag paglagas sa mga suspetsado. Sa number 4, Vice Mayor Elcid Familiaran ang nagakabig nga God's will ang pagbawi isang deklarasyon ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas batok sa iya bilang persona non grata. Nangayo na sa pasaylo si Mayor Albi Benitez kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas angot sa isyu sa mga badyaw nga nakalapot sa Iloilo halin sa Bacolod sa nagligad nga semana. Amo nga ginpahayag man kahapon ni Treñas nga iya na nga bawion ang pagdeklarar kay Vice Mayor Elcid Familiaran bilang persona non grata bungod man sang pag-apelar sang alkalde. Si Familiaran ang nagserbe nga acting mayor sang wala mag-coordinate sa iya ang katapos ang anti-mendicancy
team nga namuno sa pagsikop sang 80 ka mga katapos ang indigenous people nga nakalapot sa Iloilo. Gani ini nagresulta sadto sa mainit nga pagbayluhanay sang tinaga sa tunga nila ni Mayor Treñas. Para kay familyaran, wala siya sang kalain sang buot kay Treñas. Gani ginakabig niya nga God's will ang pagbawi sang deklarasyon sang alkalde kontra sa iya. I bear him no ill will. Tapos na to. But for me, it's a divine intervention. God's will siya. If he recalls it. Sa number 3, construction sa flyover kag underpass ang ginatun-an sa karon para sa Bacolod City. Kabayan ni sa mga infrastructure project nga ginalauman nga mapondohan para masuguran sa masunod nga tuig. Masami nagagutok ang lakat sang trapiko sa Lopez East area nga nasakpan sa Circumferential Road kag Burgos Extension Street sa Bacolod City. Gani diri man tuyo ni Congressman Greg Sataya nga matukod ang ikatatlo nga flyover project sa syudad. Lugang niya nga ginatun-an naman karon ang plano nga pag-construct sang underpass sa nasakpan man sang Circumferential Road sa home site area. Nagahulat na lang karon ang kongresista nga matapos ang feasibility study sa sining mga proyekto agud paduso ang pondo sa Kongreso. Siga Sataya, upo na pila ka mga kongresista sa idalom sa Visayan Block ang ginsugilano naman ni Mayor Abby Benitez nga amo ang nagaserbi nga Regional Development Council Chairperson sa Visayas nga maduso ang 150 billion pesos nga pondo halin sa national government agud batigayon ang pagtalana sang pondo sa 2024 national budget nga para sa mga ginaplano nga infrastructure projects. He was pending isa with NEDA. So probably once magbuhat siya sa NEDA, we can request na for DP. No? Since magbalik kami after the SONA is budget period na, then we can probably push also and lobby for its implementation. Simply this is in coordination sa gyapon with the city. Kasi hindi nga mga projects hindi mo ni ma-implement nga wala sa proper coordination with the city. Sa number 2, dugang infrastructure project sa idalom sang dynamic governance agenda ni Victoria City Mayor Javi Benitez ang ginpatpat sa iya nahauna nga State of the City address. May report si Nico Delfin. Ang pagpaayos ng government services paagi sa e-governance system kabahin sa mga priority project nga una nga napatuman ni Mayor Javi Benitez sa Victoria City. Sa iya nahauna nga State of the City address nga gintambungan sa mga city kag provincial officials, iya man ginpabugal ang pagpatukod sang 55 million pesos nga evacuation center nga mahumana sa Nobyembre sa Sidlak Victoria's Global City Complex sa Barangay 13. Ginalauman man ang construction sang 600 housing units sang Sidlak Village sa Madason nga tuig. Sa aton pagpatigayon sa mga programa kag proyekto, agod mahatag ang dignified human settlement sa aton nga mga pumuluyo. Connected diri ang aton nga disaster resilient communities nga agenda. Sa idalom sang Project Vector, gin-consolidate naton ang mga proyekto kag programa nga ini sa idalom sang isa ka platform. Upod dire ang mga technology-assisted assets naton sa tion sang emerhensya. Ginakalipay man sang alkalde ang paghatag katumanan sa dugang pa nga mga infrastructure projects na lakip diri ang ginaplano nga tertiary level Victoria City General Hospital, Regional Cultural Museum kag Super Health Centers para naman sa mga programa bahin sa kultura kag ikayong lawas. Any government should really focus on education and health, and those are the two things that are the foundation of any progressive society. And that's not a new idea. My grandmother, Betty Bantog, really focused on education, health, and culture and arts. And that's why eventually she had the Betty Bantog Foundation. My father, former Congressman Abby Benitez, also focused on education and health because it was an idea that was proven way back. Sa piyakman sa ginapangatubang nga hangkat sang African swine fever, nagtala na sang 16 million pesos nga pondo ang Victoria's LGU agod mabuliga ng mga hog farmers sang syudad nga liwat nga makabangon. And we're also looking into possibly making ASF free seal para sa aton nga mga restaurants, ating mga businesses, etc. So everything's under control, no need to worry. We have insurance para sa ating farmers. And we're also really pushing para sa ating mga awareness, education, campaigns, communication materials, not only on the ground but also on social media. Para sa alkalde, kulang ang isa ka tuig agud malabot ang mga handom sang local government unit
ang mga ginapangayo niya ang kooperasyon sang publiko upod ang pribado kagiban pa nga civic sector agud man ma-improve ang pagpangabuhi sa mga Victoriahanon sa madason nga tinuig. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pamunuan sa Sineco ang nagapabor sa karon sa luyag sang anong ka mga alkalde nga matabo nga pag-suspend anay sa plebisito para sa joint venture agreement sa tunga sang Central Negros Electric Cooperative kag sa Prime Electric Holdings Incorporated. Anong tanan ka mga alkalde nga nalakip sa areas of coverage ng Central Negros Electric Cooperative anap pirma upod sa hinyo ni Bacolod City Mayor Abel Benitez para temporaryo nga isuspend sa National Electrification Administration ang ginapatigayon nga plebisito para sa joint venture agreement sang Sineco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Ginsiling ni Benitez nga dapat anay malimpyuhan ang voters list sang magaboto para sa plebisito. Inibangod nga may mga member consumers nga wala sa listahan sang magaboto kag ang iban suno sa iya patay na. Suportado naman ni Sineco Acting General Manager Attorney Arnel Lapore kag sang katapos ang Board of Directors. Sa Hulyo 8 tubtub 9 ang masunod nga schedule sang plebisito. Sunod sa kay Lapore, magahulat sila sang mangin desisyon sang NEA kung dayonon o kung hindi ang plebisito. Samtang sang kahapon, nagrally naman sa tubang sang talatapan sang NEA ang katapos ang anti-JVA coalition agud matukan ang kasugtanan sang Sineco kag Prime Electric kag iduso ang pagkilala sang katapos ang interim board of directors sang distribution utility. We deem it proper to also call the attention of admin, the administrator of NEA to look into it. No? We leave this to his discretion. We have IT, we have personnel who can handle those matters. We recognize that indeed the master list contain deceased individuals which who could not participate. Sa Good Vibes, sa tunga sang kontrobersiya sa promotional videos ng Department of Tourism, yari naman ang videos ang nagkalain-lain nga tourist destination nga atong ginapabugal diri sa Negros. Barb, sigurado sa tanan tayo pa nato nalagawan ay natanan nga mga lugar. So, kadaw sa dapat ma-discover sa Negros. Ming video pala na ha, malingaw ka na. How much more kung nakatuan mo gintuya. Oras mo na lang ginahulan. Kaagbi ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansya kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami magapangalagad sa Negros Nanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.